Sa Good Vibes, sa syudad sang Silay, isa ka teacher nga K-pop fan kag K-drama enthusiast ang nagpatukod sang kaugalingon nga Korean-inspired nga cafe kag K-Mart. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Sobal. Antes nag-lockdown bangod sa pandemic, nakahingagaw pa pauli sa Negros Occidental ang teacher nga si Edsy Dayon. Isa siya ka-certified Korean pop fan kag Korean drama enthusiast. Ang online classes ang stressful para sa iya, kag ang mga K-dramas kag K-series amo ang nagapadula sa iya nga stress. Grabe, gid ka stressful wala during the pandemic. And at the same time, since sa teaching, teaching profession, yes, okay. Ka-teach ko, sir. So, ka-stressful, so, grabe, gid nga adjustment pa lang ako na, because of the online. Oh. So, though ang K-drama, wala do pa to avenue to distress, din. Nagka-crave man siya sa Korean food pero limitado lang mabaklan diri sa Negros. Gani nakapensar siya nga magpatukod na lang sa iya kaugalingon nga Korean Mart kag cafe. Ini na sa karon ang diri lang, isa ka Korean-inspired K-Mart kag cafe sa Dalan Rizal sa Silay City sa tabok lang sang St. Teresitas Academy. Ang dingding autumn kag spring inspired. May mga Korean singers kag actors nga mga merchandise. May Korean expression wall kag syempre Korean food ang ilang nga gina-serve. But hindi try ko di Kmart. Ito kabudlay nga doon wala. Ito din may mabaktalan. Wala kong ka-crave. So muna, doon yung pinaka-reason na niya siya, na kahimo. Actually, original lang, more on Korean products or goods. Kamulatan ni una. Wala na. Then doon lang kung what if punta na lang din siya below small cafe na lang anay. Mayopoki, corn dog, fish cake, cheese balls, kag noodles. Ini ang ginabalik-balikan sang iyang mga suki. Si Shania Mariel Gisagis ang isa sa mga nagabalik-balik sa iyang cafe. Certified K-pop kag K-drama fan man. Pero para mas kumpleto ko nung experience, mas manami kung may Korean food. Kailan tao pa lang ko sa mga pagkaon nga sa K-drama, though gusto ko doon niya, gusto ko ganyan makaon. So I'm very happy nga naka-mayor niya dito sa Silay and very affordable lang walang prices. Magluwas diri, may mga produkto man nga Korean nga salang mabakal diri. Ang sikat nga banana yogurt, soju, noodles kag iban pa. Isa pa lang kabulan ang ininga negosyo ni Edsy pero maayo na kuno ang resulta. Depende, sir. Kasi naka-work from home lang. Work from home. So, mamal na ko. Pero actually, naman ko if ever dili mag-settle down and everything. Pero we'll see. Pero bago pa man lang Yes, sir. Feel mo na itanan-tanan. Hindi pa siya makahibalo kung bala mabalik pa siya sa Manila o kung diri na lang masettle down sa Silay City. Kaysa karon wala pa man sa kasiguraduhan ang tanan. Isa lang kabagay suno sa iya ang masigurado niya. Nagakalipay siya kag nasadyahan siya sa iya ginahimo kay ini ang iya nga hilig.